Kapin sa 100 milyon na ang napanagtag sang Department of Labor and Employment sa mga nawadan obra bangod sa pandemya sa idalom sang COVID-19 Adjustment Measures Program sa Rehiyon 6 kung sa diin kabahin ini sa Bayanihan Act. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Dole 6 Assistant Regional Director Jesus Elpidio Atal Jr., kinpahayag sini nga nagadangat na sa 40,000 ka mga individual ang mga nakabaton sang ayuda. Dugang pa sini bangod sa pandemya naghimo sang tikang ang talatapan para sa mga displaced workers nga nagaobra sa turismo, transportasyon kag iban pa nga yara sa formal sectors. Nahibaloan niya kahapon nga adlaw nakakuha na ang taga-transport sector sang tag 5,000 pesos kada isa kag nakalabot na sa 5,200 ka mga persona ang nakabaton kag makuha lang ini paagi sa remittance center. Sa karon nagahulat naman ang talatapan sa bag-o nga pondo para sa nasambit nga programa agud makabulig sa pumuluyo. Itong nabayaran natin yesterday ay ito galing sa transport ito. More than 5,200 something yung more than 5,000. And you compute that is makukuha ng isa is 5,000. Ini si Kabanderang Paul Animas, taga-bandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.